fall down. Diyos ko, Warlita. Diyos ko, Warlita. Mabakal man lang ko tani sang RC Cola nga ipaplastik ko, no? Pero ara ka da gapadiwal-diwal nga daw ido nga ginahingal. Prangka nga istorya, ano? Bakal ang imong patis kag langgaw kung nagauba ikaw sa may tiyangge? Ay, nano, Warlita? Ara naman kita kay nagabinastos na naman ka. Prangka nga istorya, sabta. Tapos ang tawahong imong medyas, baw higko. Ang imong habol, higko. Ano ina dira tanan? Puros baho? Gani, Partido PPP, Pungko Plaster pamati. Pungko Plaster pamati kay subong nga punto por punto, ining si Warlita. Baw, Diyos ko, kung mag-init ang akon ulo, gotrabon kong dila ya. Una nga punto, bilib ako sa imo, Warlita. Patay huya, kabalan pa. Grabe. Puwerte kakahang. Kita nyo siya, kahang-kahang. Sa iya puwerte kakahang, baw, Diyos ko. Daw maka-Bicol Express kita. Tapos iyang tsura, oh, aslom-aslom. Sa iya pagkaaslom, baw, Diyos ko, daw makasinigang naman kita. Pero ang nabiliban ko sa tanan, ang iyang hiririma, ang iyang sakang kag hita, baw, Diyos kong baho, daw ginamos. Pwede kita makabinagoongang baboy. Gani, Warlita, padayon. Padayon na ang pagpainit sang ulo sang kadam-an, kay man dira ikaw epektibong alinganga ka. Kaduha nga punto, Warle, Warle, daw sa murion ka. Nagsaot-saot ka dira nga nagauruba-uba sa imong tiyangge. Ano matyagan nimo, beer house? Na? Ano matyagan nimo tiyangge da, beer house? Kon beer house man lang na tani, tani nagbaligya ako sang mani kag beer. No? Wala gid ka sang mani kag beer. Ti lantawa anong baklon sa mga tao kung ikaw ang i-table. Maduom sila sang ketchup, madimdim sila sang langgaw kag patis, baligya sang mani kag sang beer, o kung Tanduay, maayo na kay samtang galantaw sa imo, may ginainom-inom sila samtang nagalantaw kag ikaw nagadinamak. Ikatatlo nga punto, Warlita, prangka nga istorya. Prangkaha ako kung nagalain ang pamatyag nimo. Indi pagkimkima. Ipabalo sa akon kung indi maayo ang pamatyagan nimo. Hambal ka, ano? Ginaatake ka naman sang huyap nimong tuntok, ha? Hambal. Kay para pakagdon ta ka sang kutsara, no? Pero ang mas maayo, labatibahon ta ka. Ano? Gakatol? Gakatol ang imong tingle bells, no? Pues simple gid lang na. Uba panty, saka sa lubi, kag magpadalausdos. Ano pa gid ang gakatol ang arikis nimo? O kung ang imong karipunad, gakinatol man? Paligo to. Paligo didto, amo nang dapat nimo nga himuon. Hindi kay maghala ka lang da ka dinamak. Kung nagakinatol ang tanan, panghimos didto, no? Labay man ang akon, Warlita, napurga ka na, wala pa. Kung wala ka pa kaagi purga, pues kaon ang damo nga langka para maggululuwa sila. Padayon na ang ginahimo nimo, Warli. Padayon na, sige ha, kay dira masagad ka. Kag sa dira ikaw ang bida. True. Ikaw ang bida. Pamati ka, ha? Bida sang kayo diputa.